Sa number 2, humalin Enero tubtob Setyembre sini nga tuig, 172 ang HIV cases sa Negros Occidental, 101 naman sa Bacolod. Sunod sa Provincial Health Office, padayon nga nagasaka ang kaso kag ginakabig nga maka-alarma. Humalin sang 1986 naman, may 1,176 ka HIV cases ang probinsya, ikatlo sa pinakamataas sa Western Visayas. Nagapanguna ang Iloilo Province nga may 1,410 nga na-record nga HIV cases. Pero suno kay Edjan Haveliana, ang HIV/AIDS coordinator, gina-project nila nga mga 1,900 ang kadamuon sang HIV cases sa probinsya, kag isa ka pagpanghangkat ang pagpangita sa mga 800 ka iban pa. Hindi manegar suno kay Arnulfo Makilan nga gikan sa isa ka NGO nga may mga nagapatest pero wala nagabalik matapos nga magpositibo. Rason nga ginahingyo nila ang bulig sang LGU bahin diri. Suno kay Dr. Ernel Tumimbang, karon nga ginasaulog ang World AIDS Day, ang pagsaka sa kadamuon sang HIV cases bunga man sang kampanya nila labi na sa ginakabig nga high-risk groups nga magpaidalom sa testing. Ginadusok karon ang community-based screening. Importante ang early detection sunod sa iya. Sa datos, halos 50% sa HIV cases ang yara sa 25 to 34 years old nga age group. Suno kay Josephine Nonato, ang HIV/AIDS coordinator, inibangod sang behavior dala naman sang impluensya sa social media sa amo nga mga pang-edaron. 150 naman sa 2022 nga mga HIV cases ang na-transmit paagi sa pagpakighilawas sang lalaki sa lalaki. Kanisa pa, we give ng HIV awareness in every barangays, no? Not only sa Bacolod but all throughout Negros Occidental. In partnership sa aton nga provincial health office. Subong ka focus kami not only sa LGBT, alam naman kita subong sa aton yung mga youth, no, especially sa aton mga senior high school, no, it's because na tungod na ang kaso sa aton nga HIV alam sa mga younger generations. I think the message that we want to send is you should test para for your protection and for your, again, you address whatever diseases that you have, most especially in HIV. Early detection is the key. Amo nang gusto nga mo napadala ng message. That's why we don't focus our testing right now sa mga facilities na we go beyond our facilities and we go beyond sa may ato mga barangays. That's why saturate na ako ng testing.